Wangin payag sospek sa nagdutang patay sa kapitan sa barangay sa siyudad sa Iloilo, nadakpan sang kapulisan sa wala pa nagdangat sa 24 ka oras ng pursuit operation. Wala pa nagsunod sa 24 ka oras. Natigayon na aresto sa kapulisan ang ginpahayag sospek sa nagtiro patay kay anay kapitan sa barangay nga si Ernie Poral sa Iloilo City aga sa Agosto 5. So kay Press Captain Marlon Perez ang EPS ng La Paz Police Station nga pinaagi sa mga impormasyon nga ilan nakuha pagkoordinar sa iba nga unit sa kapulisan kag pag-backtrack sa mga CCTV. Tubtob na hibaluan ngayara sa barangay Igcololo, Gimbal, Iloilo nagapanagaw ang ginpahayag gunman nga si Nilo Gastiel Guardaya 39 anyos kag naaresto naman si Gerson Himperoso Gintapaw 35 anyos tungkol sa obstruction of justice. Pagkabot sa pulis sa lugar, gasakay sa motorsiklo ang duwa kag tuyo pa kontane pongga ni Gintapaw ang pulis pero lakip siya nga naaresto. Na-recover sa suspect ang isa ka .38 caliber pistol type, mga drug paraphernalia kag motorsiklo. Base sa investigasyon sa pulis, planado ang pagpatay sa biktima kag posible nga isa ka gun for hire ang suspect kag posible may patong sa ulo ang biktima kag blanco pa ang pulis sa motibo sang krimen. Karon, ginatipon pa sang kapulisan ang tanan nga mga ebidensya agod mapasaka na ang kaso batok sa duwa. Naibaluan nga samtang nagabakal sa bubod si Poral sa isa ka feed store sa barangay Baldo sa La Paz, ginpalapitan ini sang suspect ka naka-helmet kag tiro sa ulo. Kag mga ka K5 ini ang dako nga para mangutanon para sa mga pumuluyo kung ano ang motibo sa pagpatay sa anay kapitan kag kung sino ang ginpahayag nga dako nga tawo ang nasalapay sini. Para sa balitang regional, nagikan diri sa siyudad sa Iloilo. Ako, si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.